Nakasumite na sang ila paatag sa Iloilo Provincial Police Office ang 48 ka mga pulis nga wala sa ila signpost sang Lunes. Apang 41 sa ila magapangatubang sang kaso administratibo. Samtang bangod man sa natabo, pagbag-o sa deployment schedule ipatuman. Yaring balita ang aton gintutukan. Apisar naghatag na sang ila eksplanasyon ng 48 ka mga pulis kung nga wala sila sa ila assigned post. Apisar na naka-full alert ang kapulisan sang nagligad nga Lunes. Hindi sa gihapon kumbensido ang hepe sang kapulisan sa probinsya sa rason sang 41 ka mga pulis. Bangod sini, kaso administratibo ang ila pag-atubangon kag ipaidalom sa summary hearing agud makahatag sang mas detalyado nga rason. Proper proceedings to air their side. Hindi naman ibig sabihin na pinadala ko doon for summary hearing, automatic guilty kaagad. So they will present more evidences on their behalf to support their claim. Madumduman nga sa 48 ka mga pulis nga missing in action, siyam diri ang halin sa Maasin Municipal Police Station, 8 sa Kabatuan MPS, 11 sa San Miguel MPS, 5 sa Oton, kag 15 sa Pavia MPS. Absuelto naman sa kaso ang iba ng mga pulis, bangod sa ginagabig, balido nga rason. They have to exercise their disciplining authority. Kasi under sa batas, kaya nagre-relax yung mga tao nila, hindi nila ini-exercise, pinapasa nila kay PD. Ngayon, maliliit lang naman na kaso to. This is just wala namang dismissal dito. Halin sa 24-hour shift kag 2 days off na schedule sang kapulisan, ginhimo na nga 12 oras kada adlaw ang duty hours. Ini resulta sang ginpahayag pagligoy sa mga pulis sa obra. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.